Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Zamla Size 51. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinarnya kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chieros, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayad nga gabi. Yes, Action Brian, man gabi man sa imo kag inatong pinakuling alakat sa panahon na Hulyo 17 tuig 2021. Sa gihapon ang ginabantayan naton nga tropical depression nga si Fabian, ginabanabana sa kalayo nga mga 1,210 kilometers east of extreme northern Luzon, sa coordinates nga 21.7 degrees north, 133.5 degrees east. Nga kag may kabaskogon nga hangin nga 55 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos tubtob 10 km per hora. Magagiho si Fabian pa north-northwest nga direksyon sa kada sigon nga 20 km per hora. Kag southwest monsoon o kon habagat, ang padayon niya nag-apekto sa southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ang Ilocos Region, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Zambales, Bataan, Tawi-Tawi, Sulo, kag Basilan, maka-experience ini sa nga halos magalumon niya kalangitan, kag lapta-lapta man nga mga pag-ulan o kung pagpagilat kag papanagob, nga dulot man sang habagat. Ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental kag Bacolod City, sa gihapon maka-experience kita sang kasarang nga panahon kag may tinion lang nga mangin magugalo mo naton kalangitan, kag mga isolated man nga mapagulan o kon pagpanglat kag papanagob nga dulot naman sa mga localized thunderstorms kag habagat. Mahinay tubtub sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nabagat na nakatundan ang naga-impluwensya sa kabukusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagatunod alas 6 kay nakamagabutlak alas 5:30 buwas sa aga. Ang atong temperatura naka-record lang kita 25 kung naglabot kita 32 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamong salamat kay mayong gabi. Sir Melvs, gamay gid lang si Fabian nga ni kumusta ni subong Sir Melvs kay hambal ni Sir Dave kahapon medyo hapaw ang pagkuha niya sa Pilipinas pero kabalota may mga changes. Ini mo, kamusta subong? Subong ko lang naton si Fabian na ara sa subong sa aton lapit sa Parline, mga magwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility so far. Pero ang base sa latest tracking sa pag-asa, mag-recarbin siya o magasulod sa liwat halin sa Parline sa nga Philippine Area of Responsibility. Kag magasulod kag magagwa naman by Tuesday kung hindi magbago ang iya nga direksyon kagada sigon na Action Bright. Pero anong ni siya nga sahil sang kwan sir, maulanon or maulanon or may hangin abi sir? Diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kag bilog nga Pilipinas, si Fabian hindi na direct nga mag-apekto diri sa aton sa Pilipinas kag diri sa Western na Visayas. Ang mga pag-ulan diri sa aton dala na sa natuwag naton nga mga habagat, nya gina-enhance man ni Fabian po so far, pro si Fabian base sa
diametro kulang taon naton ang range sa radius niya hindi na makalabot dire sa aton. Aha. With that, Sir Melv, salamat. Mayong gabi. Salamat yung gabi man sila. Yes, sir. Mga utod taha nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay Kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam Lasay 55 na. Subong adlaw Sabado kita, Hulyo 17 na 2021. Bukas ng aton sining Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web daton, YouTube, plus ang Twitter account. Ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Kag sa aton sining live dira, pwede kamo kabutang sa inyong opinion. Mas nami nga opinion para sa aton sining ihibalo discussion mga kaksyon ang mahatag nyo dira. 2 to 3 liners lang kay aton ginabasahon karon ayo lang ko nubo-nubuon lang Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Aksyon Firing Line. Way pagyapon sang suspitsado ang pagpatay sa isa ka 53 anyos nga amay didto sa Banwa sang Tuboso. Inigin lang batan sila sang tatlo ka mga nakabunet nga mga kalalakinhan. And then ang isa diri pilason man. Tom-tom niyan tiway pagid sang may matudlo nga suspect diri. Aksyon Firing Line. Samtang ginpasakana sang kaso ang duha nga nagkaladakpan didto sa syudad sang Escalante nagligad nga adlaw. Ini sila ginatudlo nga miyembro sang NPA. Kamadumduman, una nga nasugapa sang Philippine Army to nagasakay sa motorsiklo nga nagpalupok isa to patay. Aksyon Firing Line. Ining nagkaladakpan na naman niya nagasakay sa multicab. Ini sila kag ginkasuhan ginpasakana sang kaso Republic Act 10591 o paghupot sang iligal nga armas mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang diri sa Bacolod kuno may nadakpan nga ginaligar kawatan ara subong sa police station number 6 kung sino man dira ana biktima sang kinawatay mga kaksyon ati pwede kamo kapadulong sa police station number 6 kag i-identify ang ining nasambit nga suspitsado kag magdugang pasaka sang kaso agon hindi na makagwa suno pa sa hepe sang police station number 6. Aksyon Firing Line. Diri iya sa syudad sa Bacolod Makaksyon, Bacolod City Hall nga mga balita nagtukod or mga plano nga magtukod gid sang Delta Force Working Team ang lokalidad sa Bacolod agud tutukan Aksyon Oliver ining Delta variant sang COVID-19. Aksyon Firing Line. Mayo man nga mga tika nga ginahimo sang syudad pero ayo lang naton diri kung may kaangay na ganman sini nga mga team nga ini dapat tutukan gid. Hindi kay labay-labay lang pareho sa mga task force disiplina do hindi kay epektibo kayo although sometimes makit-antas las dalanon sa mga damo tawo pero damo gapon nga reklamo pero nga ako lang naman may ara dapat kita sang social inang disiplina sa aton sinikaw galingon. Aksyon Firing Line. Sige, salamat kay focus ang syudad sining COVID-19. In fact, amoning Delta Force Working Team, ang plano nila nga tukuron diri para advance ang pagbantay nga hindi makasulod sa aton si Delta variant mga kaksyon nga mas delikado ikumpara sa COVID-19 nga origin. Aksyon Firing Line. Samtang ang iba naton nga balita makaksyon diri gihapon sa Bacolod, may biyahe lang ang aton sining fast craft mga kaksyon Bacolod to Iloilo, no? O galing isa lang karuta sa matag adlaw nga tanan. One going to Iloilo, 1 man trip going to Bacolod mga kaaksyon, no? Ti sino mabing pasahero man kay pag-abot mo to sa Iloilo, hindi ka man to klakat nga way ka man to sakyan kay way mga salakyan to o ano nga sitwasyon. Aksyon Firing Line. Pero amo na nagatinguha ang aton sining operator sining mga fast craft diri sa Bacolod Bakaksyon nga makabiyahe gihapon para sa mga kung gusto magkadto nga mga importante gid abi. Aksyon Firing Line. Sige, ang mga balita sa probinsya
Amo ni ang pagtukod sa ginatawag Muscovado or Muscovado Mill Plant mga kaksyon dito sa Barangay Oringao, siyudad sang Kabankalan para may produksyon kita sang Muscovado diri sa na portion sang sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Forte yang Negros Occidental no. Apisar sining pandemya pero ang pandemya ginatutukan sang sang gobernador pero way sa untat man nga nagatutok sa ibang nga mga proyekto nga na-address gihapon sa kinahanglanon sang komunidad. Action firing line. May ara gani nga turnover ang probinsya sang Negros Occidental nga balor masobra 1 milyon ka pesos nga kantidad o kon kwarta sa pila ka mga nagapatanom sang humay mga 368 inisla kabilog dira sa banwa sang Valladolid bulig sa ila sini nga produksyon. Action firing line. Amo nang maayo iya no kay apisar sining pandemya wala untat nga nagatutok ang aton probinsya sang iban nga mga proyekto mga kaksyon nga dapat padayunon sa gihapon sa sining panahon sang tuman kapiot nga sitwasyon. Action firing line. Sige, ang iban karon nga balita oy diri sa Bacolod kundi inang ginatawag naton nga GCQ kita with ICOG nga heightened restriction ang pila ka mga kalan-an, simbahan, mga lugar nga ginalagawan ang task force disiplina o kon kapulisan preparado naman sa pagbantay sa mga lugar ang mga simbahan ta subong padayon nga may bisa. Amo na galing ti hindi mo gid man mapilit gid ang tawo nga kunano da no. So mga kita guro nga nagasimba kita na lang mismo adjust ang kaugalingon ta dito sa iban nga tawo. Action firing line. Ariyo ta sangin mention ko gabi bla nga may nagapila ikaw Action Oliver sa isa ka balaklan sa merkado kundi gasunod ka kami na una ginawa mo na nga distansya may bag-o lang nag-abot dayon niya duksol. Action firing line. Do wala lang gidyak balo ya dayon niya lang lusot ka do way tagahambal may virus to siya pero ga observe kita sa ginatawag nga health protocol gani standard gani way pangira-kira duway gisa galantaw abi nga pag-abot siya do linya ng iban dayon nakasuhot ka gala una pa to siya kag duma dikit pa bla. Action firing line. Kabalo kay ning pandemya so mo grabe nga discrimination isa isig kapareho mo pero ang discrimination nga inang may ara kaya sang benepisyo nga makuha hindi discrimination nga pakahuy-an mong tawo kundi may benepisyo ka agod ma-avoid ang paglapta sa COVID-19 nga ini. Action firing line. May ara gani nagsugid sa aton sinigid la mga hapon no may isa ka tiyangge Action Oliver nga ang yagaling nga bata ginamonitor na kag nagpositive gid sa COVID-19 padayon nang siya gabligya ya. Action firing line. Ay sus ko nga mga tawo do hindi naman guro mahambal naton nga ang bilog nga pumuloyo sa kalibutan Pilipinas wala sang ideya sing pandemya kay sobra na ta isa ka tuig Action Oliver nga sulit-sulit sini batinggilan gyapon ng ibanda. Action firing line. Amo na bla grabe na nga sinulitay do guba kita nga plaka diyo sa aton sa nga pagpangalagad bisan diin ka mamati nga radio stations din ka maglantaw nga channel sa nga television basa ka sa newspaper national man o kon lokal nga mga newspaper ang COVID-19 ara bisan chismis das tupad balay mo COVID-19 ara na pero iban daw kabadungol ang gidyapon. Action firing line. Amo na nga daw hindi gid basta-basta mga kaksyon nga madula ining si COVID-19 because ang problema ara sa aton nga pagdisiplina sa kaugalingon ta. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, balikan ko na karon makaksyon sa mga balita lokal sa aton sini nga pagpangalagad manglugayawon ko gamay lang sa nasyonal ang COVID-19 subong adlaw na dugangan sang 6,040 ang panibag-ong cases mga kaksyon. Dala lang ko hasta kay utod ginang information nga nakuha bla late man sa naulihi man ang kwan mo inang tawag nato naulihi ang news nga nakuhaan ko. Manugpong ko nakuha ay pakabutwa ang ilang report mga kaksyon sige lang. Action firing line. Dire kita makaksyon sa iban pangabalita ining Dolo Delta ni Blaha kay kung gani report kay sa gabi may 16 ka Delta variant cases diri sa Pilipinas nga may ara na sang duha nga nagkalamatay diri. Amo ning isa ka 58 nga babaye kundi ko magsala amo ning taga Antique. Action firing line. Kay duwa nisla sang bana niya nga nagpositive mga kaksyon according sa Department of Health
kag isa diri nga isa ka returning kwan OFWs, returning Filipino magkaksyon nga isa ka seaman. Action firing line. So ang 16 nga ini duha na ang nagkalamatay sa sining Delta variant nga mga kaksyon. So padayon pa karon nga imbestigahan ini sang DOH mga kaksyon kung may ara nagikita sang ginatawag nga local transmission. Action firing line. Gina-verify pa, gina-id pa ang investigation sining Delta variant nga ini diri sa pungsod Pilipinas mga kaksyon kay ti sa nahambal na naton sa pungsod India. Grabing epekto sang Delta variant to sa ila kag ang Indonesia and Malaysia subong nga tupad tala nga pungsod Action Oliver diri sa Asia nagaantos man subong Delta variant man ang ginapasibangdan. Action firing line. Delta man ang ginapaway basibangdan suno gani sa Okta Research mga kaksyon. Posible ining mga subong nga mga bag-o nga cases diri sa aton, mga bag-o na ni Axoliver nga pag-mutate o bag-o nga mga virus na ini kay atong origin nga si COVID-19 Action Oliver, posible nga wala na to suno sa Okta Research. Action firing line. Atong una-una gid ini mga bag-o na ni mga virus subong ang nagaginuwa diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag sa bisan diin pangabahin sang kalibutan mga kaksyon. Action firing line. So karon suno sa DOH ginapatigayon ginila ang intensive iya nga contact tracing, no? Contact tracing, back tracing nga ginatawag kag gusto lang klarohon sang DOH nga maghambal kita nga local transmission ini ang nagakatabo na within the community nga nagatinapik-tapik na da ining cases nga ini. Action firing line. Maghambal ka naman nga local case mga kaksyon, ini ang ginahambal or gina-classify naman sa returning OFW. O amo nang ginatawag OFW. Amo ning local case nga ginatawag. Mag-local transmission kita within the community. Action firing line. Para maklaro tagib lang makaksyon sa aton sini nga mga taga-palamati. Amo ning sitwasyon karon sa pungsod Pilipinas kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Kagabi na muno ko to sa inyo sining Dulo Delta nga ini nga may ara sang duha sa Western Visayas. Kagin mention ko man sa inyo kagabi mga kaksyon nga ining duha amo ini ang sa Antique. Ining mag-asawa nga ing babayi diri ang napatay. Action firing line. Amo na ang ginamuno sang Department of Health Region 6 mga kaksyon sining Delta variant nga ini. Pero a reaction Oliver, puwerte nga balita kundi kagapon nagrinabuab ning Delta variant nga may duha ka kaso di sa Western Visayas. Subo nga adlaw nagpagwa sang statement diriho ang gobernador sang Antique Action Oliver. Ari balantayan ini kag we don't know how kung paano ka mo mag-entertain sini. Action firing line. Kay suno diri sa kay Antique iya governor nga si Rodora Cadiao may ara sang duha ka kaso gidman nga Delta variant sa Pandan, Antique, no? Pero suno diri sa kay Cadiao dugay na sila nga nag-alalayo ang mga pasyente dira sa Pandan. Action firing line. Nga nagpositibo sinang Delta variant. Ini ang ginpalayag ni Cadiao matapos kati kahapon hambal ko sa inyo. Nagguluwa ining balita kag suno pa diri sa gobernadora nga wala ginpagwa ang report angon sa duha ka Delta variant. Ila na na-contain ini ang sitwasyon nga nagtuga gid lamang sang kahangawa kahapon nga adlaw ti dugay na ni Action Oliver. Action firing line. Tagalog ang ginahambal diri, no? Ti suno pa diri sa gobernador. Diyan daw kalaw ay man daw ka gina-question man sini. Nga ginpaidalom sa General Community Quarantine o Conjisico ang probinsya nila. Samtang ginisikyo na naman ang Iloilo bisan sa Pandan Antique naka-record ining duha ka kaso sang Delta variant mga kaksyon. Action firing line. Pero tayo lang tawon tani, no? Kaya hindi taman ni mapindihan ang taga-DOH mo. Siya dugay na wala na iya. Duwa na nakabulan nga natabo. Siya daw confirm na sa part sang Iloilo, province and city. Nga duwa na nakabulan ang variant daw mo pang basihan sang DOH nga gin-ECQ subong ang nasambit nga lugar sang Iloilo City kag Iloilo Province mga kaksyon. Action
Pero hulat-tulaton tanay kay kabaloka dito si Mayor Jerry Triñas sang Iloilo nagapagwa sa mga mabugat nga mga tinaga Action Oliver sining pag-isikyo sang iya sining nga syudad. Kay prior sining nasambit nga isikyo, medyo nagapataasay sila sang tingog ni ni Attorney Harry Roque, ang presidential spokesperson. Action firing line. Oo, basi bala may nagaduda. Ti basi way nabasihan ni sa kadamuon sang cases, basi nabasihan ni kun sa ila linalisay kag pataasay tingog nga duabla. Action firing line. Pero bantayan tani makaksyon na kung ano mga linagumbada sa Iloilo. May man gali kung kisa mayor ta medyo Action Oliver no, medyo maluming lang bala no. Hipos-hipos lang, ulo apil-apil lang lang do ka hinay lang gid sang tingog. Do ay kagidya may kontra Action Oliver no. Pero kontra sa eleksyon may ara na no, gaumpisa na gani. Action firing line. Normal na yes politika, pero sa COVID-19, pasalamat kita kay Bacolod City Mayor Bing Lenardia. Aside sa mayor siya sa Bacolod, presidente pagidya sa mga alkalde sa mga syudad mo sa bugos nga Pilipinas. Di daw kabintaha sa part sa Bacolod kun amo sa nga sitwasyon. Action firing line. Di way siya kontra, way siya naga-akig-akig siya kundi daw ka-smooth lang sa situation ta dire. Kung may apilar siya, ginatubang, ginasabat dayon. Sige, ang ibay nga balita wakaksyon, si Juan Ganio, si Ormoc City Mayor Richard Gomez, way man kaluwa sa COVID-19 no. May mild nga symptoms nga nakitaan sa iya kag nagpositibo gid ang nasambit iya nga alkalde mga kaksyon. Action firing line. Dito sa Ormoc. Pero ang asawa niya sini nga si Leyte representative nga si Lucy Torres mga kaksyon Gomez, negatibo naman niya sa COVID-19. Action firing line. Gina-report ko lang sa inyo kay Doka Showbiz man sang dating blang at kilala nga mga personalidad nagpositibo man. Ti ini grabe na ning ilang health protocol feeling ko lang. Gapasulod ka pa lang ni Guro sa iyang opisina dito ginaulanan ka ng alcohol. Action firing line. Ay sus ko. Dire kita sa dako nga balita subong hapon mga kaksyon. Kundi subong adlaw to ang gintawag nga convention or National Assembly sang PDP laban lakas ng demokratikong Pilipino mga kaksyon. Action firing line. Nga ginpatigayon ini didto iya sa Clark, Pampanga, no? Sa Clark, Pampanga mga kaksyon. Kag isa sa mga tupiko nga ginplastar didto ang ilang rinabuab ni Senador Manny Pacquiao kag subong man ni Energy Secretary Alfonso Cusi mga kaksyon sa paindis-indis ang ila sini nga posisyon da sa PDP laban. Action firing line. Ti sini nga hapon nahusgaran gid no. Anyways, ang isa sa dinapit gid didto nga bisita wala sang liwan si Presidente Rodrigo Duterte nga ti amo iniiya ang nagpabulig padaog sa iyang PDP laban sang nagligad nga 2016 nga eleksyon. Action firing line. Hindi ko na pagpadugayon pa sini nga hapon mga kaksyon. Tigayon na nga ginkakasan sang pwesto sa PDP laban makaksyon bilang presidente si Senador Manny Pacquiao. Tiwag siya ka-imik kaya toto siya sa US subong nga boxing mo. Action firing line. Way gid siya ka balo subong nga hapon Action Oliver. Knockout gid Pacquiao. Action firing line. Way labot nga knockout ti ginpadasnan kay ginpapungko gilayon bilang president sa iya nga pwesto si Energy Secretary Alfonso Cusi nga mo nga kusi gid sa iya ho. Action firing line. Goodbye Pacquiao sa PDP laban, no? Hambal to ni Pacquiao sa unconstitutional ina kun ila ako pahalinon kag sipaon dira bilang president. Kay ti may ara sila sang guidelines kapag sulundan man sa sina nga partido mo. Suno kay Pacquiao. Tilang tawon ta kay hindi man tukuno siya naghalin man o kumahalin. Firing line. Nagligad to ginpalayas ni Pacquiao si Cusi, alayas man. Di ko yung maghalin di bilang vice o chairman niya sang kwan niya, vice chairman sang PDP laban. Kaya chairman gid sang PDP laban is the President Duterte. Pero ang president naman niya sa sining PDP laban si Pacquiao. Action firing line. Ting subo nga hapon, wala gid ka balos Pacquiao no. Bisan hintok na malang sa iya sining mga punches abi no.
tumbagid, no? We don't know kung ganos Pacquiao sumong, basta utoy-utoy man ang kadlaw. Action firing line. Gineklara una ginbakante ang iya sining of posisyon kagin papungko si Cusi bilang presidente na. Si Pacquiao nagpungko bilang president sa PDP laban sa sulod na sang 7 palang kabulan. Action firing line. May ideya naman kamo kung anong rason sini una ang mga komento ni Pacquiao sa administrasyon ni Duterte sa tong West Philippine Sea nga daw ay gid mahatagan atensyon sang Duterte administration. May mga iban pa to siya nga komento hasta naglabot sa punto nga before siya naglupad pa US mga kaksyon, ini siya ang nagpapriskon kag ginhambal sini nga may ara sang korupsyon sa DSWD sa pagpanagtag sang SAP sining 10.4 billion pesos nga application nga wala mabaton sa mga benepisyaryo ang pamangkot ni Pacquiao diin ini nagkadto. Action firing line. Pero ang Manny Pacquiao, hindi, wala ako nag-enkwentro sa kay Duterte. Ginabuligan ko siya gani nga dakpon kag pangitaon ang korupsyon sa iya sini nga administrasyon. Action firing line. Amo na makaksyon ang hambal ni Pacquiao. Kundi ginhikayan to ni Atty. Harry Roque Action Oliver nga hindi gili eksplosibo atong preskon ni Pacquiao. Siya way watusi lang yon. O tinab lang watusi kundi daw gin paghinpaghid lang hambal ni Pacquiao sa watusi gili ha. Pagpuli ko na, ipresentar ko sa publiko ang video recording sang korupsyon. Action firing line. Asadya gini, amo ning balantaya. Now, Pacquiao, goodbye na bilang president sa PDP laban. We don't know kung final executory na ini kay Ambali Pacquiao, di siya basta-basta pahalinon mo. Action firing line. Pulaton ta na. Karon sa gabi or buwas, piho gina may sabat na ni si Pacquiao mga kaksyon. Diri kita. Action firing line. Ano pagid ang ginhambal ni Presidente Rodrigo Duterte sini nga hapon didto sa Clark, Pampanga? Ari. Kay ginapanglawag niya didto nga ginapahog siya kag ginagarit-garit gid siya Action Oliver mga kaksyon ni Anay Senador Antonio Trillanes. Si Carpio pa ang Anay Associate Justice mga kaksyon. Carpio. Kag iban pa nga nagakritisismo sa iya sini administrasyon. Action firing line. Siya doon ginapahogig ko nila sa pag-intindi ni Duterte bilang presidente. Once gani Action Oliver nga presidente ka pagkatapos ng term mo, di ka na pwede ka padlagan presidente, liwat mo. So pag-intindi niya, kag pag-intindi naton, once nga ara ka sa pwesto, may ara ka sang immunity. Anong ginhambal ng immunity? Doon di ka basta-basta pasakaan kaso kung nara ka sa poder. Action firing line. Siya ginapahog ko nila nga kasuhan ko nila kung hindi na ako presidente. Sige, tatakbo na lang ako ng vice president sa 2022 nga eleksyon. Action firing line. Nagdeklara si Presidente Rodrigo Duterte, pamatian ta. They keep on threatening me with lawsuits and everything. Trillanes and itong si Carpio and his ilk. Panay ang takot sa akin na mademanda ako. Sabi ng batas na kung presidente ka, vice-presidenta ka, may immunity ka. Adi, tatakbo na lang ako ng vice-presidente. And after that, tatakbo ulit ako ng vice-presidente. Sige na sa kanod laga, At nagsunulaber. vice-presidente. At vice-presidente. Hasta na lang guro nga malupog sa kalibutan. Ngayon, kay may immunity, kagani mo. Kaya tiyang vice-presidente, pwede posible ka balik-balik mo. Itong mga hole in the head, panay ang takot sa akin. Ito, Trillanes. Akala mo naman, sasalita siya ng ordinaryong tao. You know, I'm a lawyer and they can never acquire jurisdiction over my person. Not in a million years. Alam mo, if I may just repeat the requirements of the Constitution, particularly the phrase due process. Alam mo, lahat ng treaties goes to the President.
then if he affirms the contents, dipirmahan niya, tapos padala niya doon sa Congress for the ratification. Then, iyang papel na yan, babalik uli sa presidente. Then the president issues the order to the Bureau of Printing to include this particular treaty in the official gazette. That is the requirement of the law. Ang ginawa nitong mga mukoy, right after the President Estrada signed the treaty, in their maybe over-enthusiastic, I really do not know, nilipad kaagad nila doon sa Rome and appended it in the Rome Statute sa ICC, bypassing the President and the Bureau of Printing. Na into vera, how can I be, because it is only during the publication that I just remind Kokoy na itong parting PDP. Okay, awan ang porsyon sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang panawag niya sa ilan ni Trillanes kag Carpio kag mga nag-criticize iya, mga mukoy. Action firing line. May isa pang ito ka word niya, kukoy. Action firing line. Pwerte si Presidente Rodrigo Duterte. Anyway, sige. Pagbalik ko karon dugay-dugay, ibok-bok ko lang ng commercials ko kay kun ipadason ko ni dayon, madugay-dugayan gid ko mo, no? So, bulagon ko na rin akon sining commercials mga kaksyon, tungaon ko ni, para pagbalik ta karon dugay-dugay, nami pagid pamatian. May isa kita kaabogado nga magahatag sang opinion regarding sini, no? Lipat-lipatan ta kadali action Oliver si COVID-19. Action firing line. Para makapahuway-huway man lang aton utok sa stress kag anxiety bla, no? Kakulba kay COVID-19. Pero hindi lang gid ta magkumpiyansa ha. Padayon lang gid ang aton sining health protocol, ano? Action firing line. Kanagambal ganiho nga basi bla pag abot sang COC na, pag filay sang COC kundi tutok nas politika. Hinali lang nga matunaw sa COVID-19 mo. Action firing line. Kabay pa no, kung muna ng bulong si COVID-19, halaha, padalagan kamo tanan-tananda. Action firing line. Sige, ini nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang Xanthon Plus Herbal Soap pag-aksyon, pampakini sa inyo kutis Brian Morden, Action firing line. Balik ko dugay when we come back mga ka-aksyon, abogadong istoryahon ta. Mistorya ta politika, no? Alas 7:23. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This time check. May gabi lang sa kay Mr. Jubal Trinidad, Angie Tisaluna. Good evening, sir. Good evening sa Negrosanon. Okay, ko Negrosanon hambalya. Rimar Hicano Haliasgo, good evening, Sobray. Monitor lang kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana. Joy Harabi Bilicario, good evening, Brian. Ginatamyo ko akon pamilya dira sa Purok Paglaom, Barangay Comaliskis, nga may gabi sa tanan. Ilabi na gid sa family Ribatado, Marcon, live watching Santa Maria, Bulacan, Manila. Damo gid nga salamat, Action Brian. God bless. Sige, welcome. Ib Smart Tadio Salcedo Araman, Nida Biliute Olarte sa Bahrain, Imbong Jocampo Presidential, Action Radio, Action Bray, magasadyagin ang presidential race. Sadyagin ni Bernadette Lacson na nagamonitor sa Paglaong Village, Barangay Bansilingan. Stephen Magbanwa, good evening, Action Bray, hadlok siya makasuhan kung wala siya may natago nga mahadlok siya. O isa man na kadako nga punto, no? Jennifer Caballero, good evening, Action Brian. Monitor ng kami sa DSB, Barangay Igmayaan. Update da B sa Gentiro, Gina sa Igmayaan. O, may Gentiro da.
Christine Binias Villalubos, Evelyn Nipomucino, may gabi Sumbray watching from Lower Bikutan, Taguig City. Salamat. Si Ryan Ulitan for Money for President. Leah Younger Esquivel, good evening Sumbray, monitor from Talisay, keep safe everyone. Dato Puti, good evening Sumbray, monitor kami sa Barangay Nagasil, binagid si Mamang Rosita Blanca Flor. Diding Alojamiento Raman, Martin Aliling, Arnets Flores, Sir, good evening sir, pwede kaas ano purpose sa ATM nga iya ka land bank? Ngigin kuha namon iya ka national ID bala sir? Salamat sir, idol ka ni papa ko. Hindi ko mag-gets ang pamangkot mo. Pwede kaas ano purpose sa ATM nga iya ka land bank? Ngigin kuha namon iya ka national ID bala sir? Hindi ko gin mag-gets ga. Paki-chat biliwat biga anong bot silingon mo man. Juna Garcia, makuha ka land bank kung magkuha ka national ID, duway man na gina-require. Juna Garcia, Bengabek Sumbray, watching from Tandang Sora, Quezon City. God bless. Si Lydio Junior Siaso, nagamonitor man, Barangay Bata. Salamat din. Carmen Reyes, Milal Oligo, MM Bani Cape sa Tangob, live watching Action Bray. Bao, salamat din. Si Colonel Colcol, Salvador Esperagusa, good evening sa Barangay 3, La Carlota, kay retired Police Edgar Ignacio Esperagusa. Salamat gid. Randy Laustica, Action Bray, yung gabi, lihog kumita miyaw sa kain Maninay, kagawad ko ni Biligorio sang Barangay Comalisquis, Don Salvador Benedicto. Okay. Joby Monares, Rodilyn Guarte Tubayan, good PM Magsumbray, monitor lang kami di Purok Punay, Barangay Mansilingan, especially sa family Tumayan kag Guarte. Wow, thank you get, ha? Ronald Becerra, Magsumbray, monitor lang ko di San Agustin Roblona. Sir, greet ko lang di sa asawa ko na si Juliet dira sa East Homes 3. Salamat get. Sa Romblon siya. Jory Omanio, good evening Magsumbray, Jory sang saga sa Bago. Thank you. John Ron Cipriano, diri sa China, last year pa normal ang sitwasyon. Gani man. Oo, mayon, okay. Why naging batian ng China subong kung COVID-19 ang paghahambalan? Ay, sus ko. Si MGA Candido Hildure, sa Sad Family Hildure, sa Iloilo, kay 10 positive, isa patay, bayaw ko, isa kabalay. Ay, grabe yung. Kadelikado, no? Si Noami Jimenez, amo mana Sir Bray, pila ka cashier, kita na gid nga gapila, gadot-dot gid, hindi kahulat patapos ang nauna. Dapat gani sa wayon sang cashier na mo. Galing kayong kisang cashier na hadlok man magsaway. Bao may mga tao gid nga duwa gid batsyag. Alex Montes, happy birthday lang kay Miss tapos gid naglumpat sir. I-resend bi sir be ang imo to sir nga quad be. Okay. Naglumpat siya, ha? Okay. Hindi ko na mabasang iban, ged, ha? Naglumpat, sir, paki-resend. Ay, thank you, ged. Si Bernadette Lacson, Araman. Thank you, ged. Rafa Dagomanpan. Evening, Sumbray, tamiyaw ko lang, Pamilya Blanco, Dagomanpan, Habilosa, Jimena, Toreno, salamat, ged, diri ni sa Spark 18. God bless Action Radio. Salamat. Romulo Ruben, please updates of National ID Bacolod. Thank you. Si Nip Halspihaw, God bless. Thank you, good. Dads Abiria, good evening, Sumbrayan. Ara nagagwa na ang mga kulor sang politiko. Sadya na sila, watching kami di Barangay Sumag. Perting Labra. Guwapo kagali aksum. Thank you, good, ano? Abi ko Perting Labra ng iyaya. Christopher Anlap, sir, update status sang igmayaan. Sige, check naton ha. Christopher Anlap, Luoy Man nga Agintero. Romulo Ruben, okay, si Francisca Puso Moderaso Araman, Madiraso. Erwin Bailon, good evening, Sumbray. Ginatamyaw ko si Rosela Bailon, Mrs. Kua, kay Agnes Guadalupe, kay family niya. God bless Auntie Waigid. Okay. Roger Regala Araman,
Good evening, sir. Hibag na mga politiko subong. Do matapungulay na gani. Neo Saison Action Bray, good evening. Matapos nila tukod nila Delta Force. Wrong Rangers mga wrong Rangers naman ko no. Bert Hirapusco Caraballo, good evening Sumbray. Tamyaw ko lang Nanay Linda Hirapusco Caraballo Sitio May ang Candoni. Agnes Bisas, good evening Sumbray. Kag sa tanan nga kapamati watching from Riyadh. Thank you, good. Victor Tugaf, good evening Sumbray. Tamyaw ko lang si Harlen Milona, Jonah, Lolina Dina rather, Riza Michelle, kag via sa Upvote Morsha Supermarket. Pamati gid sila Sumbray. Shout out kay Philo Kumana, merchandiser sa Upvote. Sige. Thank you, gid. Oo. Kaagi ko na pa picture sa mga staff sang Upvote ngina mo. Helka Baltar Gapalin. Now, good evening Sumbray at sa tanan nga nagalantaw sang inyo live. More power. Salamat. Sige. Mapanaog kita sa dalom, no? Junel Labrador, good evening Sumbray. Aslang ko ano update sa mga puganti monitor kami di sa Alangilan. Ang puganti way pagid kaladakpan tung duha si Montuya kag si Ipugon way pagito nadakpan ano. Si may gabilang kay Lubaton An, good evening now lang liwat balik kay Kasako watching from Amman, Jordan. Wow. Vilrico Naya Araman, Eddie Jones Kalinaw, good evening Sumbrayan, more than happy listening Reyes Kalinaw and Lacson family. Enjoy watching from Angeles, Pampanga. Get safe and God bless always Action Brian. Salamat. Russell Raya Bantilan, good evening Sumbray. Tamyaw ko lang family Raya da sa Himamaylan, Barangay Mahalang. Jose Heherson La Pinig Junio Araman sa Stonehaven, Granada. Ana Sinoro sa Talisay, Concepcion. Thank you, God. Si Father Amber, may gabilang kuno. Domingo Guansya. Tanya Ramos, thank you, God. Vilrico Naya, Action Bray watching from Barangay Singkang Airport, Kalong-Kalong. God bless. Kadamo sa mga bago nga mga names na nagasinulod, no? Inday Blasa, good evening. Ana Sinoro, araman si Richard Diriquito, na? Ang aton nga mga listeners, no? Aryo, hingagaw si Sir Montes. Happy birthday sa kay Miss Eva Marie Alvarez o Barangay Tangob, celebrating her birthday today. Ma'am Vanessa Mayo is Mayos ini Sir Bray. Thank you, Gid. Ay, na-blues niya. Naglukso siya guro kay happy siya. Thank you, Gid, sa liwat Sir Brian. O galumpat sa Sir kung tamaan siya kadamo, ang iban hindi ko madakpan, no? Hindi ko madakpan. Fred Tugaf Jr., Idol, good evening. Tugaf family, muro siya kag Barangay 30. Okay, sige. Jamel Florendo, good evening, Sumbray. More power Action Radio. Bacolod, stay safe always. Yes, amen. Tima, relax ko gamaya. Paki-share lang sa aton nga live. Ayo lang ko. La 7:33. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Mga kaksyon, may agab ilang kay Arman Rigalado, nagamonitor subong sa Montara, Isabela, upod si Lola Murit. Si Yen Hoyge Templado, naga-monitor man, naga-live lantaw sa Cebu City, mangkot lang kung may biyahe Cebu to Negros, maski wala swab test, salamat gid. Ang biyahe kapadayon lang, pero dapat may mga swab test gid ina. Merly Gonzaga, Sumbray, monitor kami, God bless. Si Tanya Ramos, good evening, Sumbray. Okay, sige. Great lang sa Florenceville kuno ang mag-asawang Mr. and Mrs. Verde Prado. Naga-monitor gid. Si Paul De La Rama, Araman sa Italy, salamat gid. And si Victor, again, happy birthday sa suon ko, Beverly, sang Purok Paglaom, Barangay 30. Barangay 30, celebrate ya subong birthday Aksyon Bray. Solid siya ng Aksyon Radio sa Barangay 30. Shout out man sa mapisan nga Barangay Kapitan Pichiere,
Jeff Chavez naga-monitor man sa sining nga mga tinion mga ka-aksyon. Action firing line. Sige, now, check naton kung ang tabi opinion ng aton sini abogado regarding sini sa plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili liwat bilang Vice Presidente sa 2022. Tiway ginman guro violation ina kay bisan nagpresidente siya, pwede gid siya makapapili. Pero ang pamangkot sinong katandem niya diri. Ginakuno-kuno diri nga si Bongo amo ning ginaduso nila, Bongo kag Duterte. Basi matigayon man no, ang Duterte nga tandem sa 2022. Action firing line. Ti ina kuan do ka dynastiya ina no. Kon mahinabo ina makaksyon pero hindi ina malayo nga matabo. Ang Sara Duterte for President kag Rodrigo Duterte for Vice President sa 2022 puwerte iya no. Action firing line. Tara dali gid lang ari sa aton sini nga linya. Lines of firing line. Ang aton interview tonight with Attorney Cesar Viloria dulong sa aton sa D3 Bio Dugang Protection sa kaugalingon Attorney Cesar Viloria. Sir, maayong gabi dira sa imo. Maayong gabi, welcome to Action Radio. Mayong gabi, Action Bray. Gabi sa aton tanan nga pagpalamati. Aha. Happy Saturday. Yes, sir. Salamat sa pagpahulam sa imo chimpo tonight. Nagtawag lang kita dira sa imo agod mag-ayo any opinion panan-awan sining palaboton nga 2022 nga elections matapos nga nagpalayag si Presidente Rodrigo Duterte nga may gina-consider niya naging subong. In fact, ginambalya sa National Assembleya nila o convention sang PDP lapan dito sa Clark, Pampanga this afternoon nga mapapili siya Vice President sa 2022 nga elections. Yes, Action Bray, actually na-review kong video, no? Of course, ginapan nato ng mga physical picture on how he delivered the speech na malo ka naman sa aton presidente kasi medyo ga-joke lang siya. Pati ga-joke lang siya, pero grabe man ang palakpak sa mga sumulunod membro sa PDP, mga sumulunod, no? Mga, of course, mga subordinates sa presidente. Pero of course, no, we don't take it again, no, hook, line, sinker. But granting for the sake of discussion, na nagambal siya na he will run as Vice President only para may immunity from suit siya. No? So of course, kabahod man kita, no, ang magambal ka immunity from suit, no, amo nang ginatawag naton la pariyo mabla sa presidente sa Pilipinas nga while you are a sitting president, hindi ka pwede mapasaka ang kaso, especially kung ang mga cases nga i-file sa imo in relation sa pagtrabaho mo as president, no? So ginatawag ta na tawag ta na actual immunity, meaning may immune ka as a president. Now, sa vice president man iya damo na argumento. In fact, hindi pa na-test sa Pilipinas, but it was already tested sa ibang mga nasyon. No? Nga, kaangay man sa atin ng mga civil law countries, no? May konstitusyon man, demokrasya man, nga may ara iya nga pagtanaw nga ang ginanamin na nga immune from suit is the president. It does not include the vice president. But of course, may ibang interpretasyon nga daw pan man siya, no? Daw kumbaga kung sa salakyan bala Action Bray, kung din salakyan ta may apat ka guma, parts ng salakyan ta, pero may nagatapos mo na sa likod ng salakyan ta mo nang tawag ta nga spare tire reserva, no? So upod man sa salakyan, kung yun yung apat ka guma, tani i-immune man ni ang Vice President. But ang principle galing dira Action Bray base sa jurisprudence decision sa Korte Suprema aras gina-immune ng presidente because may kabudlayan niyang iya trabaho, no? Usually ang presidente, ang vice president nagahulat lang, no? Usually do ka, unlike bidiri sa Pilipinas na may executive function siya, cabinet secretary siya, ginabutang siya sa isa ka kabinete sa presidente, so may trabaho siya. So may interpretasyon ina nga kaangay lang siya sa mga pareho bala sa mga cabinet secretaries man, no, hindi immune from suit, no? But amuna ang pananawan, no, basis nga ang presidente among may kabudlayan, no? Ang presidente may mga peculiar nga function bilang presidente, so kisa na makinanglan nga maprotehiran ang trabaho ng presidente nga hindi siya ma-threaten sa mga
decision making niya because as long as he is a sitting president, he will be immune from suit, no? While he is the sitting president, no? That test na dari sa jurisprudence natin like Joseph Estrada, no? May argument sina nga former president siya o nag-resign siya, can he still be immune from suit? Ang rulings ng Supreme Court, ang immunity ginahatag lang sa sitting president, meaning as long as you are nagapungko ng presidente sa Pilipinas, immune ka from suit. The moment nga nanaog ka na sa pagka-presidente, hindi ka na immune from suit. Kay immunity, hindi man sa ngalan ng tao, Action Bray, kundi sa opisina niya. Sa posisyon. The office of the president, no, ginatagaan sa immunity, but not sa person. Kay kung manaog na siya, na hindi na sa presidente, pwede na siya malaot sa mga kaso. And it was already tested sa jurisprudence. Si Joseph Estrada, di ba, nakasuhan man. Si Gloria Macapagal Arroyo, nakasuhan man. So, argumento nga kung immune from suit ang Vice President is a gray area. Gutsulingon, pag-debatihan, no? Pag-arguhan. But so far, ang prevailing argumento dira nga hindi sa immune from suit ang Vice President. So, hindi siya gali ka... I'm sorry, attorney, hindi siya gali kalusot kay na maging mention to siya para hindi lang siya kuno makasuhan. Tubtob buhi nga nagatindog siya, hala, papili na siya nga papili, Vice President. Actually, Bray, nagapati ako sa linya sa presidente ta. It's actually, siniguro yung hugata, mambal kung joke na isang presidente ta. Because, number one, daw ginasudlog niya bala nga, ginatest niyo ko kung may handong ko sa sa power, no? If I wanted to prolong my clutch sa power, so mapadlat. So kung muna pananaw nyo, ang matutuod sinado, joke sa presidente, hindi gusto tagaluwat Vice President, pero hindi niya kumasuha. Hindi niya kumapay lang kaso, dason, mapantagan naman kuluwat, bla-bla-bla, dason. But I don't think very serious president na. So may more. And actually, kabalo kati, man yung mga taktisyan, siyempre sa PDP laban. And of course, kay Presidente, ginatanaw nila anong reaction sa tao. Negative bala. Daw pamulso, walang reaction by Japon, no? Magwa na sa social media kung ano reaction sa pumuluyo. Kung ating ang pumuluyo, di siyempre kapos na ng balong reaction by nga, joke lang to, yabot. But if it will came out nga do capacity, pwede man gamiton sa politika nga ti padayunon tani kay in a way, again, it's a hurdle whether the president can still run no sa other office other than being the president. So another gray area naman na. May ara man halambalanon action nga ang presidente hindi na pwede makapare-elect. So another nga debate makapare-elect sa pagka-presidente. Amo na nga ba nila. But sa ibang office, basi pwede siya. So another gray area. Kasi obviously, ina nga mga legal question will obviously makadto na naman na sa Supreme Court. No? Pagka-desisyon na sa Korte Suprema. But remember, Action Bray, if there was a decision if there is a decision na sang Korte Suprema sang una, kaangay sina. Dako yung possibility ng Supreme Court na nag-flat man sila sa ilang mga decisions mo. Depende kung sinong nagapungko ng mga justices. Karon pwede man nga paboran nila nga pwede ka pa liwat si President Duterte as Vice President. Pwede man na, no? Doon pa file a petition for disqualification. Question of constitutionality and legality dalon sa Korte Suprema. Posible nga mabalang Korte Suprema sa interpretasyon nga kapadlagan kay ang definition sa re-election is restricted sa office, single office as president, but not to other positions. So pwede man mambal sila nga purpose na hindi na magpadlagan liwat ang presidente sa any other office because tapos na ng pinaka-pinakol sa iyang power. Tapos na siya, dapat din siya kapatlagan. So, it's an interpretation na pwede mampangan. Pwede mampangan by usage sa lingwahe. Pwede man mampangan tanggit sa mga
jurisprudence man, no? I mean, na decision na sa Korte Suprema or mga decisions nga pwede makuha sa American decisions, no? Or jurisprudence action right. Aha. So ang palayag ni Duterte gali attorney kon akon gid pagasumayon halin kaina pagpamati kog sagsimo subong, pwede na ton nga i-take ato nga serious, pwede man nga lahog-lahog lang or pwede man mahambal naton abing basi pagid, no, magakuha gid sang paino-ino labi na gid ang supporters sa kay nato porting pinalakpak na nalipay gid sila. Correct action right. Pwede gid pwede gid balok ka ati kung tikayang istoryan sa politika o even sa muna lang ambal naton sa pangampanya. Pwede ka man niya ka-twist kay informal naman niya sa opisina ni President Digong nga mag-deliver sang excuse of a joke, no? Statement na joke lang. So that's why hindi na duwa action by na may mga utod kita nga nagahulat na nga mambal nga joke lang na sa presidente so maraming kami inyo. Yeah. But of course, on the part sa mga political allies, supporters, they are very, very serious. They really wanted the president to run as vice president. Nang gusto gyapon nila makita si Tatay Digong nga magserbisyo sa Pilipinas. Ti ila na iya panindugan and you cannot siguro discount sina. Damo-damo na si ila gyapon action buying nagapanawakan. Sa ila very serious na and I do not know how will they take it kung balang presidente nga pagod na ako, gusto ko na mag-resign. Diba? Kasama man ang sa presidente. Nakapoy na siya. So, siguro respetuhon man na nila, mambal si Tatay Digong nga, kapoy na ko hindi na ko. But if it is true nga, kung ang gusto yung malang is from suit, posible yaman na may mo. Kaya in the first place, may aragan na interpretation action right, nga ang influence ng atong presidente, siguro hindi lang sa legislative, even sa judiciary. Tanan ubos ito kadamo kita mga appointees niya kuno, no, mo nang pananaw sa iban. So balantayan action by whether it is a joke or not, but may legal na siyang implication kasi may factual na implikasyon. Sabi the president is considering running for vice president because he wanted to be immune from suit. Daw mo na la. So base ng pananaw sa presidente nga lauton gid siya because that is the trend sa aton pamulitika diri sa pungsod nga ganila utanay gid, no, siguro ang gentleman's agreement lang nga wala lautanay I think kay Pinoy President Pinoy I think President Digong no tuman gid lang nila gentleman's agreement nga wala masyado si Pinoy ginaot sang ining administration. This is very good, no? Magkasawhay ang Pilipinas tani kung may mga muna nga pananawan action right. Ari attorney, isa lang ka point ni kay kuan mo inang gin-mention niyo to kay nga daw kuan gid siya confident gid siya nga hindi siya ma-filean kay may immunity na siya kung magpapili siya vice president. May mga nagalagaw abing information although nga in information mga istorya pagid lamang nga kung matandem yabi si Senador Bongo and if Bongo madaog man sa pagka-presidente may tsansa nga manaog si Bongo siya ang mabulos president kiti vice president ba siya man ang votes lingon nga matabo attorney may posibilidad ina sadya na action right because kung question of probability yes probable because that is a natural course of things. Example, padlagan si Bongo presidente, si Tatay Digong ma-vice president, taog silang duwa, then ma-resign si Bongo, di succession, masaka. Yes. Di ang argumento dira nga indirectly violate ang constitution for re-election. Di kung interpretation, why man siya re-elect dira? Yes, correct. Saya. That's why ni ara nang awan interpretation. Lain man na nga animal, ang ginistoryan to yung dragon si Arya, elephant niya. So lain niya ang proseso sa re-election, lain niya ang proseso sa succession. So unless ang atong constitution or the framers of the constitution are very let's say clear na hindi kita pwede kabalik sa office based of our experience sa martial law, di ba? Magduman natin. Yes. Ang ato 1987 Constitution is more or less ang why isang Pilipino na nainit na sang diktador.
why hindi sila gusto pabalik-balik ang presidente, hindi sila gusto maging absolute ang power sa presidente nga makapasya sa iya nga Japon or maprolong niyang iya nga power Yes, as yes. president. Pero butangan provisions na duha man na natabo kasi they thought na hindi ni matabo in the future na although intention is ang presidente hindi na dapat magbalik sa pagka-presidente, wala lang nila matanaw na posible ini nga matabo, no? Kasi nalimtan lang gid nila guro action drive or base hindi man gid nila intention nga bawal ang mga succession na event, no? Yes, Kay yes. kung re-election na gid kung restrictive ang interpretation nga hindi ka pa re-elect under the same office, hindi sa pwede ka padlagang presidente liwat. Yes, Clear? correct. Okay, paigad mo na. Ikaduwa, kung amo lang ng interpretation, pwede sa karan vice president. So everything is possible Yes. na pwede succession unless ang constitution gambal nga wala succession. Diba? So Yes. dapat ni other means of electing the new president, whatever. So mga gray area again na action guy, ako ang possibility nga mabalik sa pagka-presidente. But ang question na muna action guy, no? Kwan man lang medyo pa yung na napumuloy. Yes. Si Bungo, nagdaog ka presidente, at ang mapakaidigong. Amo nang pamangkot na. Amo man na ang pamangkot na. Okay, ang point yung lang kay Ina, sir, I'm sorry, gid no. Ang gusto talang ni ipakwan sa mga tagpalamatita kay may mga utod kita ngati sa base sa constitution, medyo way gid nalapnag sa mind nila. Ang i-mention niya to nga para maka-avail siya sa immunity gid nga hindi sa makasuhan, ti na mention mo man nga kung vice president ka, makasuhan ka mang yapon kay hindi kaya maka-avail sa ning immunity ngayon kay presidente gid lamang, ano? So, base amo ning ginamuno niya nga mapapili lang gid sa vice president kag tinguhaon nga magdaog ang presidente nga upon niya man linyada niya lang para lang gid nga magbalik siya bilang presidente so that hindi gid siya mafailan any cases. Amo ning ginapananaw gid sang halos tanan-tanan na sir, amo ning ginmuno mo nga posible kag ang succession to amo ning problema kay dapat imindahan. Amo nang botsilingon mo sir, no? That is a very, very strong argument sa gina-action right. Posible gina. Posible nga muna pananawan. Kay in fact, natabo na di siya aton. Kay di kabalo mo na guro si Presidente, abogado na mo, maalam ina. Amo to nga gusto ko na iambal si mo sir nga hindi man ko pwede nga si attorney si Sir Biloria magsala sa constitution, hindi man pwede nga si Duterte wala gid ideya nga ang vice president pwede manggaligyapon failan kaso di attorney. Yes, kung matumduman nato, 2016 if I'm not mistaken, kung history ko, natabo ina ito sa former vice president ngay. Matumduman nato na action drive. In fact, may isa ka nag-opinion kung nadumduman ko si Attorney Roque, pati siya nga immune from suit ang Vice President. And I think he was the one who advised the President no, nga immune ka, no, kay in all likelihood successor ka sa Presidente. So, atobla sa interpretation nato na action guy, nga although nga style lang ang Vice President, but he is part of the salakyan. Diba? Importante ano kung ga-travel karon na ang salakyan maglupok ang isa ka salakyan ay isa ka guma wala ka spare tire hindi ka nakalakat. Yes. So you are part and parcel of the sa isa ka posisyon na pwede ka. So natabo na siya sa Vice President, former Vice President Gigi Marbinay, but ang strong sentiments during that time action drive is that hindi immune ang Vice President. Wala pa na naton ma-test by way of jurisprudence. Wala pa base pa malang sinima tabo action side. No, kasi ang Supreme Court kung wala factual kag actual controversy hindi na sila makatag yung opinion action right. Yes. Ang Supreme Court sila mapadala ka letter Supreme Court. Tapos pa-interpret mo sila is the Vice President immune from suit. They will not, because the Supreme Court will just take action sa controversy nga ga-require sang legal nga interpretasyon. Kung wala factual controversy, hindi ng Supreme Court magatag opinion. Yes. So, naging gray area na siya until that time nga malabot na sa Korte Suprema. So, kung himuon kang aton presidente mag-grant
because gusto niya maging inyong pamsud siya. It's a test case na matabo sa aton pungsod. Bao ka kwan sinino do ka tumalagsahon if in case gid man ining aton nga paino-ino attorney kag kabalo kita ang aton nga mga listeners subong nga private naman sila sang ini nga mga ideya do ka tumalagsahon ini sa feeling ko lang gani do diri man natabo sa aton nga si former President Erap Estrada na naog ginbuslan sang ni former President Gloria Macapagal Arroyo nga presidente ni siya nagpapili pa siya liwat kay hindi siya elected kundi succession gid lamang attorney no diri man natabo sa aton sa Pilipinas 20 Yes, correct. Correct, Bray. Natabo na, pero may hara na ang hindi ko na yung natabo kay Presidente Gloria is succession mo. Hindi re-election. Now, nagpadalagan siya liwa because nag-succeed lang siya. Pero may ara na proviso dira nga ang remaining portion dapat ni maglapaw I think 4 years. Okay. No? Kaya kung naka-serve ka, I think more than 3 or 4 years. So, hindi na pwede. Sibling hindi ka pwede na. No? But I think, amo lang interpretation. But ang natabo kay Gloria, wala siya kuno nagpa-re-elect, kundi nagpadlagang isa liwat. Nagpadlagan siya. So, gintapos siya lang ito ang unexpired portion sa term sang presidente nga ipuslan niya. So, lain sa pananawan sa iban, but still wala niya ako na matest sa isa ka kaso sa Korte Suprema action right. Yes. Except lang to ang nagsaka lang niya nga, I think if I'm not mistaken, ang interpretation at to, I think in-raise man na sa Supreme Court pero may isa to nga nagsikat sa una yung issue kung I don't know kung sakto ako recollection. Kaya gito man ko, si Erap wala to nag-resign ako wala. Isa pa gina. Kaya naog lang sa'yo mo, bali ako na nagpaway-way lang to siya para magsaway ang palibot. Pero why siya nag-resign. Basta Suprema, design ka na kay vacate mo ng office mo with ginatawag sa pakita mo gud may mga expression ka nagwa ka na o ka nagbabay ka nagabaka nga ti amo ni nagsiya ka na DA a form of resignation. So sa election guy nami lang gid ang pumuluyo nga padayon mag-monitor magkaibalo ka very important sa futuro sa pungsod nanan may kargid ang pumuluyo. Do dire lang katabo sa Pilipinas ang medyo makayuhom ka, makakadlaw ikaw kada maugot ka man kung kaisa no nga do ka sululubra na. Pero aring pinakagrabe nga knockout subong nga hapon no. Ang natabo kay lastly gamay lang gid nga pangayo ko man sa imo pananawan pag knockout ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Senador Manny Pacquiao sa PDP laban as President Attorney. Anong panawan mo sini? You know, although that is a party system, no? Kung organisasyon na nila, depende na sa ilang constitution and bylaws. Pwede sila ka-review nga illegal na pwede kambal nga tsakuna or something like that, no? Mga takeover na sa mga organizations na katabo na. No? Of course, may mga corresponding legal consequences na, no? Mapersaho ng isa katao, kakasaan sa position niya. So may mga cause of actions na pwede may mo, no? Pero ang natawag na transaction by ng political intramural, miski sa mga local party system, kita mo nga kakibot kita, o wala ginarespeto ang leader. Walo ka namin na maintindihan manggaling sang pumuluyo kay ga-create sa public clamor. Yes, correct na. Para masapos intindihan sang pumuluyo. Para sa pala action by sa mga korporasyon, may mga board of directors, di ba? Yes. Policy making body na sila, board of directors, o board of trustees. May executive officers, ang mga president, vice president, secretary. Kung policy ang ginaistoryahan, ay nag-obra politika ang board. Gina-enforce ng isang presidente. Okay. Pero kung matutulungan sa ng argumento ni Senator Manny Pacquiao, nga dapat ako yung kakol na yung meeting. O kung may request, ako yung presidente mo, which is somehow correct sa struktura. Struktura sa aton mga korporasyon, stockman process. Usually, ang board na, di ba, mag-policy making na sila. Pero kung mga day-to-day affairs, let's say may patawag meeting, dapat presidente man ang kapatawag. That's why dira nagsugod ang wala respetuhan na. But sa turn out, political dynamics, party system,
why man tadiya genuine party system sa Pilipinas. Actually, correct na. action break, expect kita may mga butterfly season kita gani. Yes. So anytime na nagasaylo-saylo na yung mga politiko. So for me, I would advise kauturan guro naton di ta magpapikto sila dahil in the first place kabalo kita ya kung sinong angayan kagidi angayan action break mo lang importante dira. Okay na ganito, may ara pa to na waslikan si Duterte nga ining PDP laban dugay na ni nagtulog nagbugtaw lang ni isang ara na ako. Kay Pimentel. Abot ko na naman Pimentel na naman ang naiguan dito because whether we like it or not, nag-enjoy isang historical backdraft ang name nga Pimentel Yes, correct na. Pilaban, diba? Though sila ang nagsustain na for very, very long time, which somehow, correct man ang presidente, kahit nagsikap naman lang ang PDP sa pagdaog ng presidente mo, diba? Normal man lang na. So, ang mga damo mong partido, katulog kadumdum ka. Pero sa Pilipinas, ang uso dari perme, expect kita subong action by. Ang uso na naman nga mabalik sa Pilipinas, ang koalisyon. Coalition. No? May mga lollipop kag rainbow coalition na naman na action by. Damo na sa posisyon subong amat-amat na Yes. Pagkain natin mga coalition, so bati matabo na because if you're fighting a very strong party, dapat united opposition ka. So, di ba si Gloria makapagalaro yun nagpresidente, di ba? Sa umbrella, sa united oppositions ka, no? Yes. So, dara man na tanan magasugod kag magatapos sa Rainbow Coalition standby. Sige. Dason nga inadlaw, mabalik kita dira si attorney. Damo pagid nga mga discussion so that nga makaintindi pagid kita dugang bla kon legalidad ang paghambalan. Diri lang kita focus iya sa mga politiko naton sa gobyerno, sa mga political parties ginsingit ko lang ni actually ilan niya problema sa ilang political party nila daw na namian naman lang kita mamati bla kay Manny Pacquiao abi. Naga-viral ini because of Manny Pacquiao. Pero tikabalota ang Pimentel nga bata subong naga-react na. Siya way mukbalo iyan isang amay ko do kamoyang panag-iya subong haw damo na bla. So balantayan tani sa masurod nga minadlaw kada ng reactions labi na gid ang pagpauli ni Manny Pacquiao halin sa iyang tapungulay ito sa Agosto 21 attorney no. Yes, action by. Sadya na interesting yun kay may baon si Senator Manny Pacquiao. And of course, I think it's an honor, to be honest, no, as a citizen, natimay na kayo maginawa niya dapat maginawa action by. Yes, with that attorney, next time madamo nga salamat, may gabi ka mabuhay ka attorney. God bless. Yes, thank you action by, mabuhay imong programa kag may gabi sa tanan nga pumuluyo nga nagapamatis po. God bless you action by. Yes sir. God bless sir. Action Firing Line. Okay, marapuyot kag manami nga discussion, simple nga pagpaintindi sa mga utod tabla, no? Kung anong gakatabo sa aton sa lipang gobyerno diri sa pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Suliton ko lang gamay, nag-gets ko gid ang palayag ni Duterte mo siya para hindi ko makasuhan, mapapili lang ko nga magpapili vice presidente, no? So, naintindihan naton nga abogado siya, kagi fiscal, kung maalam porti ka alamon, kiti presidente, kay mo abogado ka pa, akintindi na siya nga ang vice president, pwede gidya kasuhan. Sa prangkang istorya Action Oliver, ang vice president nga pangalan, do wala kay mulabot prangkang istorya sa gobyerno. Action Firing Line. Pareho kay Leni Robredo subong, kung ginkwaan siya sa posisyon milang magauyat sa ano nga department, tino King Koy lang sa subong nga lagaw-lagaw lang nga duway siya labot sa panggobyerno ta. Action Firing Line. Kay mostly iya, kung ikaw vice presidente, tagaan ka na sa presidente isang poder. Vice President, tinibing DSWD ho. Vice President, ikaw ni Bikuan Bihom, ni muna, ti subong wala kay nga, kontra sila nga duwa, tinuway lang labot si Robredo. Kita mo na nagtag to sa nagpabakuna to siyang bakuna express niya, din sa nangayo sa bakuna niya sa Manila City Action Oliver. Why siya kwaan? Kaya hindi sila namitay ni Duterte. Action Firing Line. Amo na nga daw, kwan ka lang daw, tawo-tawo ka lang da, basta vice presidente, ikaw. Mas nami pa gani nga nag-vice mayor ka mo. Kaya nag-handle ka pa sa mga konsihal da, ikaw nag-organize ang sesyon nyo da, pero kung vice presidente, kangalan lang gidang imo da. Action Firing Line. Da mo na, abig, kagamon ang hambal na gani, kung vice presidente ka, waiting ka lang da, nga matigok si presidente para magsaka ka. Action Firing Line. Da mo sinana. So meaning,
ang pabati-bati ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili Vice Presidente para hindi siya mafailan kag may immunity ini siya, dako gidyang tsansa nga mapapili siya Vice President kag ang presidente niya tinguhaan gid nila nga magdaog kag pwede makonsabo nga tinaog kada kay masaka ko presidente liwat para may immunity ko, hindi ko mafailan kaso. Action firing line. Tsamba naman isang Senate minority o kon Senate President naman dahil nga mo mga Vice Presidente magasaka abi. Ina mga advance lang nga pananawan aton ha. Kay ti realidad ni subong katabo sa Pilipinas, so may amo gini nga mga posible matabo mo. So kinanglan may ulo ideya na kita. Action firing line. Ang ginagabahin sa aton nga pagpangalagad maka-aksyon dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule, no? Blood sugar mo sobra, uric acid mo sobra man, vitamin Maayong gabi lang, nag-monitor si Rima Tinion Makaksyon sa itong pagpangalagad si Tats K. Dilantar. Samta nagahigda-higda, mati lang ko diya. Maayong gabi lang da gali sa family de la Cruz, family Diaz sa SPAR 16. Halin sa kay Juna or Junias Dilantar sa SPAR 13, Barangay Bunga, DSB. Las 8:11 na sa itong pagpangalagad. Pagbalik na ton karon dugdugay mga kaksyon, kundi si Albi Benitez ginpetisyonan oposisyon nga ang iya residency diri sa Bacolod Bakaksyon ERB ini sa Lunes nga adlaw. Firing line. May mahatag di may mahatag lang sang reaction isa ka konsyal sa Bacolod Bakaksyon angot sini. Ati kay kuan taman siya kung anong reaksyon niya diri. Ari sadya man ning politika sa Bacolod mo kung sa mga basketball pa sadya nga dribulay ini action Oliver. Damo kuno maglinumpat pero pasensya lang kuno kay hindi man batunon law. Firing line. Yung mga nabasahan ko na sa social media ginahambal ta man di kay ma-enjoy man tabla. Nag-enjoy man ta na. Kag kumustahon tang baho sang dumping site, dump site dira sa Barangay Felisa. Kag ang masadya man nga istorya sang Sineco. Action firing line. Amo ning nami mga balita dis Bacolod subong mo, utility, panimaho sa komunidad, kag ang politika. Las 8:12. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Maayong gabi lang sa kay Alex Montesa. After Pacquiao included from his own clan or political party without proper forum or absence niya, pwede pa na siya, Sir Bray, maka-appeal for reinstate in the position. Ano ay mangin resulta sa bahay ni Lola Junicia after gin-knockout ang appointed son. Ano ni siya? Insulto na bahin ni Pastor, Sir Bray, amuna man sa bahin ni Albi, Sir Bray. Ati ulat-ulaton taniya. Kung basi, way naman to galing si Nana Junicia gauyat Rosarito mo, kailain na ning ilang ang ilang relihiyon. Action firing line. Tindot ko di sa akong abi kong ulat-ulaton tani, no? Rosalina Arellano Espadero Araman, Dennis Richard Tibor, daway sila ka nakapoy ba? Daw sundon pa nilang mga buhaya sa lokal. Tonto Dennis ay. Rochelle Fulgencio Susana, nagamonitor man sa Barangay Pandan ng DSB. Gina Morden. May parinti ako si Gina Morden. Nag-monitor. Taga-diin ikaw, Inday. Sige. Margie Padilla. Good evening, so Brian. Panamiyaw ko lang family. Flora Abatayo Padilla. Nardo kay tatay ko si Sente.
always gid pamati sa program ninyo. From Kawayan, muwa. Okay, sige. Muwa man da. Virgil Pindas ang Celine Homes, naga-monitor man. Stay safe sa aton tanan-tanan. Thank you, gid. Donna de la Garcia, o de la Gracia rather, sa Fortune Town. Corey Vidaha, Araman sa Kuwait. Jennifer Caballero na basa ko na kainan. Ay, okay. Sige. Action Brian, monitor lang mi DSB. Mayaan na. Okay, sige, nabasa ko na kainan. Okay, sige. Vanessa Mayo, Action Brian, good Saturday morning sa imo. Attendance lang sa imo. Ang imo topic ay ang topic mo correct gid. Kag sila dilila dili makagwa sa prisuan agay sadya gid ni. Mariela Isabel Lopez nagamonitor man sa Kabog. Ning artista ko nga classmate nagapamati subong ho. Chris Vilma Trias sa Barangay Estefania Estons 3. Nathaniel Hinko, the number 1 radio station Action Radio, may gabi, Action Brian, tamyaw ko lang akon mga pinalangga, Mrs. Romvel, Sinarusa, Hinko, Kagrabi Isaya, Jols Hinko, cute ginsang okay, sige. Alma Prietos Francisco, nagamonitor man sa Escalante. Dindo Sariego, Action Brian, good evening, watching live, pag-greet ko lang ang apo ko diri sa Celine Homes. Kimi Sariego kag naga-stay at home gid. Bauti ka very good gid no. Amo nang manami dira sige. Okay. Si Alex Montes again sugod na ta reactivate Sir Bryce ang aton registration para makabuto ta sa ila sa mamaabot nga piniliay. Dunot nga politiko para sa Pilipinas padayon lang sa gihapon ang oligarchy. Sakto na ni Duterte. Ara na kamao nga inutangan kontra kamao nga bakal o kon ginbakal. Pilipinas kong mahal gid. Perte. Noli Senior Lampines nagamonitor diri sa Barangay Himamaylan, Barangay 3. Juan Miguel Digumo nagamonitor man sa Barangay 33. Neo John Morillo Saison nasuyaan ni mama mo. Action Bray isa pa B nasuyaan ni mama mo. Ano ni siyang mo sa lingon niya man? Nasuyaan ni mama mo. Action Bry. Isa pa B. Hehe. May gabi lang da. Ano to ko no? Hindi ko mag-getsaw. Basta mo to ko no. Si Mary Jane Salodares Araman naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagan. Kisigi-sige. Tuto dawa karataw. Tuto karataw niya. Pamati ko di sa Action Radio TY. Bati. Salamat ginto. Si Manong Tuto, Tatay Toto. Na? Thank you gin sa pag-monitor. Sige, maroro-relax ko gamay ha. Balik ko dugay ha. Sige, para sa dugang tanga mga information. 8:17. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio.
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan, may gabilang kay Mikaela Gilaran, naga-monitor subong sa Jeddah, pakigreet lang, taga likod simbahan barangay Sumag, naga-monitor. Gid salamat dira sa inyo, no? Si Neo Saison, okay, sige. Thank you, gid sir. Thank you, gid, no? Josephine Lobaton, ara man naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Salamat, gid. Ambal niya, keep safe lang, healthy always. Sa imo ay si Nanay Josephine ang mama gali ni Madam Mags gali. Kumusta da nay? Oh. Okay lang tada, skilled tada. Juan Miguel Digomon to Bray, bag-o lang ko ka monitor kay wala ko load pero radyo ga pamati. Bati salamat gida. Regards lang ko da nay Josephine sa kay Mags kag kay Abot. Thank you gid sa pag-monitor. Si Tatsuki Dilantor again nagahigda-higda nagapamati gig kuno. Nami to pikot ta subong basta politika gani malapit na Pilipinas gid ang nagapanguna. May tani kons kay Yuhano galing kay do ka kwan. Halin di sa barangay halin di sa Spar 13 no, barangay Bunga DSB. Greet niya lang kuno family de la Cruz Liwata, Diaz family sa Spar 16. Salamat gid sa pagmonitor. Halin sa kay Junias Dilantar, Action Radio number 1. Salamat ta. Sige, Inday Blaza Araman naga-monitor sa aton sining pagpangalagan. Balikan kong ibang karo ay kabilang kay Tatay Jo Maria kag sa iya apo nga si Kian dira sa barangay Bata mga kaksyon. Las 8:25 na sa aton nga pagpangalagan. Check naton si Matrion kay ang Sineco may mga ara sang petisyon subong na naman wala untat nga petisyon na sang Sineco no? Wala untat yang ginamo inano nga sitwasyon ini. Bangod ngiti ang pagdumalabla sometimes hindi bala maintindihan naton. Si Councilor John Gamboa Jr. mga kaksyon, may ara sang anto petisyon o kon recommendation, i-check naton panibag-o na naman ini no? So nagligad nga simana. And aside sina, check ba naton ang sitwasyon sang Barangay Felisa. Most likely dira sa basurahan, no? Sa basurahan sang Barangay Felisa makaksyon kay ginreklamo na ina dira sang 3 ka barangay na, no? May sa Murcia nga barangay, may sa Bago nga barangay, kag may ara man sang barangay mismo dira sa Felisa. Action Firing Line. Hindi dam site ang paglantaw nila mo kundi hindi sanitary landfill kundi dam site. Magambal kita sanitary kundi gina-segregate Action Oliver ang pag-ula da ginaplastar. Ti dam site ula diri ula didto lang. Action Firing Line. Pero kung mabatian mo sa nagahakot sang basura, ara gina di ang tingog ni Mayor Bing Lunardia na ang gikumamati sinagani mo inang madunot kag hindi madunot na ipain-painon nyo gid kay para kwaon sang manug hakot. Action Firing Line. Tiway gid ma-implement ini kon basihan lang sa 9003 nga Republic Act, violation sa Bacolod puwerte gid. Online sa Firing Line. Pero timintindihan taman sitwasyon subong sa pandemya. Actually si Vice Mayor Elced Familiaran siya ni nagatutok before may SWAT ni siya nga tawag mo sa sining basura dis Bacolod. Tigaling kay nagpandemya pagid daw na limtan or kula, we don't know ano. We have on the line Councilor Wilson Gamboa Jr. Sir, good evening. Sir Brian, mayong gabi kag sa tanan-tanan nga nagapamati mayong gabi. Kuana, salamat gid Councilor sang time no. Apisaro sa imo sini masako nga sitwasyon pero ginatagaan kita time diri sa Action Radio. Una, attorney Councilor, kumusta ning sa Sineco na may paribago ikaw nga to recommendation or petition sa sitwasyon da, Councilor? May nagiwat kita sang isa ka public hearing, may resolution akong ginsubmiter sa Sangguniang Panglungsod. So, ang committee chair on energy nagpatawag sang isa ka public hearing kag amoy ni Banwa kag Sir Brian ang pagabasihan sa mga konsyal. Ang ikang moon nila base sa gindusto ko nga resolusyon. Ang ako ni resolusyon amoy ni nga gina-inyo na to ng Sineco management nga i-implement na nila yon ang competitive selection process. I see. Na kung sabihin ang presyo ara lang sa 3 pesos sa 29 cents. Untaton na nila ang pag-extend sang
nagligad pa nga kontrata. Ano to gani ang gin-extend? 5 pesos. Ano to? Kipco Salcon? Amo na eh? Yes, Kipco Oo, Salcon. atong Sa presyo nga 5 pesos, 42 sentimos per kilowatt hour. Kung dako, giba do 3 pesos man ang labaw mo, 2 ka pesos sobra, no? 2 pesos, 13 sentimos gid ang diferensya per kilowatt hour, ha? Kilowatt hour na. Aura-aura, ga bayad kita sobra, overcharge, overprice sa 2 ka pesos, 13 sentimos. Okay. So, ang resulta sinidiban Sir Brian, nagsulat na ang Department of Energy sa presidente sang Seneco nga ang ilang pag-extend sa among nga kontrata illegal. Kaga ginahinyo ni sila nga tapusan nyo na ang bidding. Kaga ang inyong pag-extend sa among daan nga kontrata sa Kipco Salcon illegal. So muna akong nga aya Sir Brian ang akon nga rekomendasyon sa akon nga position paper nga ginbaton sa komitiba. Ni Konsehal Archie Baribar nga nakita ko nga may kolusyon. May may sabuatan sining Kipco Salcon kag sang Central Negros Electric Cooperative nga tagaan kita sang kuryente sa presyo nga 5 ka pesos 42 sentimos kag hindi ang 3 pesos kaga 29 cents. Kaga pwede na ni naton siling ko nga papanaugan sang kaso civil kag kriminal kag lakit na ang pagbalik ni nila sa aton sang ganyo kung sobrang bayad sobra nga bayad nga ginabayaran naton, ha. Salin pa sugod Mayo 26. So may 3 na ka bulan lapit nga ginasukot kita nila sobra sa presyo nga dapat isukot nila sa aton. Councilor, ang gin-mention mo to nga may ara na sang sulat nga ginpapanaog ang Department of Energy, ano? Nga untaton sang Seneco ang ila sining kontrata sang Kipco Salcon, instead dito na sila magsulod sa barato yang nga ginpatigayon sa bidding kamo silang Bolsilingon. Yes, ginakuha na nila, ginapatapos na gani kay tibulo ka gintago na nila mo ang recommendation sang third party Bids and Awards Committee. So ginahingyo na ni sila nga tapusan nyo na kag ang ina ang inyong pagpadayon nyo sang isa ka tuig nga kontrata Kipco Salcon illegal ina tungod sa sining decided case na sang Korte Suprema. Ano to gani ang klaro kayo? Ano to gani ang kwan anong kompanya to yang 3 pesos councilor? Kipco Salcon man. Isa man. ang nagdaog banwa Kipco Salcon man ang gin-extend nila Kipco Salcon man. Okay, sige. Pero ang 5 ka pesos siya 42 cents ang inlagas nila to. Hindi ang 3 pesos. Ang ginasukot nila sa ako ng 5 ka pesos at 42 sentimos. Ang mahal. Ahay. Daw aton suka, aton kaon, mag-amo ni sitwasyon ni mag-amo ni. Laban ni. Pero amo na siling ko nga pasabto ni sila kay tungod nga ato yang binpili nila mahal ang sa barato. So mo na ginpasulod mo sa konseho last Wednesday lang ang imong ano tawag sa tugani? Position paper. Position ang paper. Position paper ko. So ginbaton na to, pro-laton na to ang committee report ni Konsehal Archie Baribar. Kag ibalik yan na sa liwat sa amon ang akong resolusyon kag butubutuhan na namon. Okay. So tiwlaton ta kung ano yung tindog sang iba naton nga mga kakudanan nga konsyal pro klaro pa sa sinag sang bulan sa buong gabi. Na hindi pwede. Kasi illegal ang ginubra sa aton nga mga board of directors. Ang content sa tuwa ni Councilor, nag-aayo sa Seneco nga tumanon ang sugo sang DOA na mo sina. Amo nang sulat ya sa ilang kuan. Amo na yang sulat sang DOE sa ila. Ang imo ya? Pero ang ako niya nga resolusyon nga patumano na nila ang pag-implementar sang bidding. Okay. Sa presyo nga amo ni kag hindi pagpadayonon ang extension sa presyo nga mahal. Nga mahal. Diri na ta sa 3 pesos sa mga bulo brato na.
Damo sila. Pero bakit nga ang gisokto nyo kami ang mahal man? Ginara man lang feeling ko nga presyo nga barato. Damo bala nakibot councilor nga daw nagsaka giman to ng balayran nila. Kasi ginatipo na banwa. Brian, ginatipo na sa mga individual. Kaya papalaugan din nila kriminal. Ay, tapos. Ibalik mo ang sobra nga ginbayad namon. Amo nang panawagan subong sa mga konsumidor tag-iya kag membro sang Fineco. I-offset na lang nila. I-kuan nyo, ibalik nyo sa mo ng sobra. Oh, kabay pa, kaya no? ang pamangkot. Kaya ang pamangkot, sa inyo hindi nyo ni kwaon. Isa bulsa din nila eh. Nga ato na sa hulsa nila. Huwag pa man guro. Huwag pa man... Kaya may damages na mo. Tapi kung nasukot ka na nila. Kung sa bagay, ano? Kaya na may damages na mo. Kasi of course, may kwan mo, may disip. Pagpatalang bala sa aton. May harap lang pagpatalang. Anyways, salamat kay Councilor Kiti. Amo na, ikaw mismo nag-update gid siniti. Amo nang update subong. Kabalakol taga Sineco, the president down to the board of directors dira may ideya na ni sila, no? Kung ano dapat ang ilang himuon. Sige. Transfer to councilor, kumusta to yung sa Felisa naman niya? Kumusta da daw padayon panagyapon away ta da? Ano ginablang sitwasyon da? Oo. Klaro pa banwa, bisitahin nyo bisan sa isa ka kilometro, 2 kilometro mo ang layo. Makita mo nang daan niya nga bukid na yang basura. Uy. So, biskan mismo ang mga opisyalis ng DNR kag sang IPM tabalo sa aton nga hindi iya sanitary landfill kundi open dump site sa gihapon ang among lugar. So, submit man ako sa akon nga position paper kay isa ako sa grupo nga nagbisita mo. Nag-attend ako sa hearing. So, ang akon nga banwa nga rekomendasyon tinada ginbaton sa committee chair sang environment nga ang akon nga bal sila pasara ni na gilayon ang cell number 1 and cell number 2 ang ammonia dump site kay halit ina sa aton nga dungang manggad environment tagrebeliyatahon yun na nga kayuhon yun na kag mangita na kita sang bag-o nga alternatibo nga lugar nga suited gidya o kung angay gidya para butangan naton sang sanitary landfill pursuant sa Republic Act 9003. Okay. Kaya ina, Sir Brian, pag inang purok akasya, hindi na gaya dapat butangan ta sang basurahan o kung sanitary landfill. Kaya ang ina banwa nga ang ina Sir Brian nga lugar wala labot siling ko nga sa idalom sina sa among nga basurahan o kung sanitary landfill niara na water reservoir nga ginasaligan sang tanan-tanan nga mga barangay hindi sa bahin sang sur sang Bacolod. Mga 8 ka barangay nagasalig sinada sang tubig linom nila. Kundi sa higad sina may sapa pagit nga naga-ilig na to pay dalom sa Murcia kag sa Bago. Ipatay na gani subong. Kag of course ang ina nga duta da hindi na da pwede kay tungod nga balas-balason hindi nga black fresh. So hindi ginada kung tani dapat butang sanitary landfill. So ara na feeling ko papangitain niyo na sang bag-o nga site hindi da sa gihapon dira sa Purok Acacia, Barangay Felisa. Sige, hulat-hulaton tana kay kabalo ko kadamo sa pakig-away gid man sa sitwasyon subong dira sining baho lang ilabi na gid sa pagtuhaw sang pila ka mga barangay nga nagareklamo na gikan ya sa gwa sang Bacolod nga mga barangay ha nga dulunan na da councilor mo. Oo, sang Bago kag Murcia. Correct. Kagang tupad sigid sinada banwa Sir Brian. Murcia na dayon mo ti. Dugay na gani nga reklamo nga nabaton ka. Alin pa na sang 2006. Nga nakabato na kita sang isa ka reklamo sa gunyang panlalawigan mismo sang Murcia nga nagareklamo sang tuman kabaho. Kag of course wala labot ang baho kundi langaw eh. Isa pa gid na. Purti, no? Sige, hulat-hulaton tani. Anyways, councilor, mangayo lang ko gamay nga reaction ano? Sa imo sining
oposisyon nga gin-file sang pila ka mga persona butante man diri sa syudad sa Bacolod against sa residency ni former congressman sa 3rd District Albi Benitez. Anong reaction mo rin, Councilor? Pure and simple harassment tinal. Hindi na siya may prosper. Ako yalin sang pagtanaw ko pa lang kag sang nabalaan ko nga ginareklamo na ang residency issue sang pagsaylo ni former congressman Albi Benitez. Feeling ko harassment. So, hindi na niya mag-prosper. Madamo na kayo banwa ng mga decided case. Bahin sa sinang issue ng residency. So, ang requirement lang man nga ibutang tapi mananglitan, why pa man deklarasyon, why pa man niya siling ko nga may file abi. So, ang requirement lang man sang layita, 1 year residency. So, kung butang tabi, nila-question na nilang residency, damo na kayo nga mga decided na mga kaso nga ginpaboran niya ang isabi ka kandidato nga magpapili sa eleksyon. So wala na, will not hold true kada basura na yang dangpan sa mga reklamo. Butang tabi hindi mag-prosper abi, no? Di tala pagpangunahan bing kumelek sa ila sining election registration board on Monday, July 19. Pero pag mention mo nga harassment, sa ano bing aspeto, sa ano nga factor nga ginaharas si Benitez, Councilor? Di kung why na siya plano nga magpakandidato, di man na nila pag lubag labugayon. Bigla. Kaya kung ikaw ultimo lang na bing residente, bing nagsaylo tiya, kaya gusto siya nga diri siya magboto, wala man siya plano nga magkandidato, sino man na bing nga tarpulano na ka-official ta nga okay din sang mga pakilinto. Ugaling, kasi klaro kayo, nga si Albi Benitez, may plano, amo na kung nga asubong pala nga daan, ginahingabot na nila, do ginabakpan na pala nila, ginahingabot na nila, pero balo ka banwa, 2 months ka premature, kay tungod na gintagaan lang nila yan, ligwang isang preparahan pagit sila. Amo na. Premature pa kayo, kung ganigin preparahan, kung butang tapi, siling naton, sorgayan nga, kuno nga, wala man sa ngalan niya ang basiwa, wala man sa ngalan niya sa Seneko. Kundi ko ni paila, kung antaris ko kundi ang baluro ni Benitez, kung wala mo malang nang ginareklamo nila, kundi kawad ka, basiwa, boss. Kawad ka gayon Seneko, boss. Di way man to kuno ngalan niya sa balay niya, paano matakdan Seneko kag basiwa to? Oo. Kung rental lang abi, puti damo na nga mga decided guys. Pahin sa sining isyo sang rentahan na kasi lokal kang gani si Loren Di Cartar kung tulokon ta nagrenta man lang to kasi so in other words aside from that kung makita pag nila gintagaan lang nila ligwa si Albi Benitez nga preparahan sila total ang requirement amo malana sa nila nga wala sa ngalan etc. Kon petition lang gid, kon residency man lang gid, di kadamo sang petitionan dis Bacolod nga nagsalaylo, no? Kung gustohon gid Councilor, no? Yes. Tinga siya lang, no? May ara pa man, balo ka yung kasadya subong sang registration sa Comelec, kay pati ng mga empleyado sang syudad, amo yang naghatag ebidensya sa Comelec. Hindi na diya kamon, hindi na diya sa barangay di. Ang nagalibot para sa Comelec, amo yung mga empleyado kung mga GO sa syudad para si Saon, hindi siya residente na di. Kung hindi na di residente, sa reklamuhon ta na. Nato kung hilaya gani go. Kasi yung brahman nito sa piyak. Derbayan? Ang ginaubran ang iba ni ginaubran nila, ginaubran nila nga daan sa tuanay. Ay, gali ka. Doka premature man ton nga mangkuton ta kasubong gabi, pero it's about time naman siguro kasabton mo nako kay permi ko naging pamangkot si mo mag-graduate ka naging man mo as konsehal sa Bacolod ti anong next mo nga level man? Di wala na niya pugong-pugong magpapili ako either vice mayor o congressman. Iatag ko niya ang ligwa sa kay Albi Benitez nga isintrohon niya ang mayor. I see. Pero sinong linya? Anong linyada ka? Di nga linyada way panabalaan. Whether or not nga kung batunon man ako, kwaon man ako abi, way man ko to fly. Kung kwaon ako abi yan, Albi Benitez as his running mate.
Depende na ya, Okay. siya tunan ko na ya. Pero either way, bisa magpadalagan ako ya independent. Dependente. Oo. Sir Brian, iplasta ko malanya silang kong plataforma ko kag akon nga plano. Kung maninanglitan abi nga magpadalagan ako sa siling nga posisyon. Of the night ka mo ni Kwan of the night ka mo ni former councilor Kanotan, kay anti-corruption man na siya, daw may plano man na, kundi upod ka mo duwa independente. Yes, kung namo gid man na ang direksyon ha, kay balo ka ako ya why man lang ya sa vlog sa ako nga kung mag-desider ako ya bis kami partido. Kung wala, tawo man na Japon ang mag-desider, Sir Brian. Correct. Diba? Sa punta sang bulpen kusong lapis ya, tawo mapili malanang ya sang kandidato nga ilang na uyunan kag nahamutan kag nanamian. So party can only give so much. Prote kung maayo man kung kwaon kita as running mate, pero kung hindi gid man labi. Tinadhana ko yan nga magpadalagan independent. Sige. Dira lang tanay. Sa mga independent, ka mga kandidato man, kadamo da. Damo, nagdalalaog Ako nagpapili ko sa barangay, ako man isa galakas dalan daw buangit ko, tinagdaog man. Oo. Amo na yan, Sir Brian, correct. Bulo barangay lang to galing. Ngaway ko nagsulit kay silingko daw madungagan buangit ko dito. Doon ko magsige ko din. Councilor, of danta ka mga panya. Pero di lang ko magsinggit. Maupod lang ko yung magtunod-sunod sa imo. Pwede ko kabulig da pasan sang imo nga mga kwanday. Nanong man. Kadako, Sir Brian, sa mabulig mo. Kaya nga, kung upod ka sa akon, bis ka ng kapagwapuhon mo lang, sa appeal mo lang, pero pinanangamag nga makuha ko nga buto. Councilor, salamat. Dati frontliners mo. Gwapo kag mga gwapahon nga kuhaon ko. Isa ikaw sa mga grupo nga gusto ko tipunon nga mga gwapahon kag mga gwapahon nga mo nang kuhaon. Para mangamag. Sang tao, mas nagadawgang kag nagadamo pagid. Grabe, no? Si AJ Locsin, magpanukot ka mahal. Jackson Bryan, mahal man ang manukot alin fee mo. Councilor, salamat. Libro of love ni nga. Libro of love, galing. Sige, kaunan, tala na Roscaldo, impas na. Roscaldo, anytime. Anytime. Councilor, salamat mayong gabi. Mabuhay ka, Councilor. Mayong gabi, Sir Brian, kaga sa tanan-tanan nga nagapamati. Mayong gabi, kaga happy weekend. Salamat. Yes, Councilor. Action Firing Line. Councilor ni reporter ning libot ka subong, no? Ambal sa iban, Roscaldo lang ang sa kalab. Malakas gali. Mapisan nga konsihal ini. No? Mapisan nga konsihal ini si Councilor ambal ni Ronald Ayan del Yumes, evidente ambal niya. Mayo ka gidlang sa bribe. Hindi makaon ka lang Roscaldo. Roscaldo, makaon. Oy, di ko magloglaw sa Roscaldo ni Councilor John kay kanamit sina iya. Action Firing Line. Nag-text ako Action Oliver si Father Larida ho. Kay kabalo ka si Father Larida subong, Board of Directors ang Sineco Action Oliver. Hambal ni Father Larida, Councilor John kung nagamonitor ka da, sang 2011 pa, ang Kip ko Salcon, 5 ka pesos, .42 centavos na da ang ginabayran da sang Sineco sa ila. Action Firing Line. Ang 3.29 need pa na iyang approval sang ERC. Amo na, sige. Kagawa monitor si Father Larida. Sa Lunes, Father, ma-invite ko sa imo for an interview, abi, sini, para maklaruhan pagid ang aton sini nga mga konsumidor kung ang katabo naton da sa Sineco. May kay ara ang aton si Board of Directors si Father Larida. Dumduman kong Board of Directors sa Sineco nga vocal katama Action Oliver, si Board of Director Cordova. Pagkatapos sa iya, why nagintakbati sang Board of Director ari si Father Larida, alam buton tani sa Lunes. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio. Junel Haliorina. Good evening, Sir Bri. Monitor live, more power. Salamat. Dennis Richard, Tiburuma, Gwapuhon Department. Maupod na sa Dennis ato na. Ikwaon ta kang presidente sa Gwapuhon Department, Sir Dennis. Ronald, sa Roscaldo lang ron ni John makaon. Namit isang Roscaldo ni Councilor John. Kasulod ko ni sa ginalulutuan niya to sa iyang puluyan. Na kay ginaglantaw ko to sa Roscaldo ya kung ano mga ingrediente bla. Actually, ingrediente nga ginbutang to sinakusa ko Sir Ronald ayan nga luya. Ato to, grabe nga mga luya kalimpyo nga lulutuan Sir ayan. Tuntuon gina. Roscaldo lang sa kalam.
Antonio Bironio, may gabi Action Bray, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Bibing Dagia Bautista, good PM Action Bray. Monitor gid kami sa Barangay 39 Lizares Avenue. Stay safe and God bless. Jerry Hontiveros, Galawgaw nga kaunsilor, diritso na iya sang tao mag-file petition nan. Jimmy Oliveros Latido, Action Bray may gabi, monitor lang kami di Puro Kawayanan, Barangay Mailong, Bago City. Salamat. Jinky Dayolagdon, please naman tamiyaw sang family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat Action Bray, stay safe and God bless. Thank you. Juan Miguel Digumon to Bray, ang mga anchorman sa Action Radio daw mga artista lang, gwapa kagwapo. Ikaw to Bray daw si Ding Dong Dantis. Kita pagi ka kay Action GMD, mahambal ka mo nga si Jericho Rosales. Ben, mo siya kabate. Jinky Dayalagdon, ginatamyaw niya si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, Christine Binias Bilalubos, EFC President Dennis Richard Tiboroma. Sige. Nicanor Tikala, long live Sir John Gamboa. Galumpat siya ho. Ariya. Rory Sabit, Action Brian, gamonitor lang kami di Zone 4 Handumanan. Helen Sarita, good evening Action Brian, watching from Murcia, God bless. Salamat. Si Liz Her Idat, nagamonitor man NYC from Shirley. Salamat kin. Ha? Toto Balulot Araman, Inday Blaza. Okay, sige. Dennis Richard, bahaba si Lugawaan pa sila kay Kong John, hindi tiya mapaktan, husto na. Wala na bla untat ang libot gito ni Sir ni Kong John mo. Neo Saison, maupod man ko Action Braya. Ako upod ko jeep ko Ricorida, o Arena. May mga supporter na si Councilor John, no? Pangitaon ta ni si Sir Neo Saison, maupod. Ay, pisa niya si Gamboa. Iya, di malugluhugan ay. Kita mo siya na magahod sumo sa konsiho da. O, kagahod iya sa kamatuoran. Nga ginapang hambal niya, no? Alex Montesa nga ano na siya Sir Brian nga arroz caldo, bird's nest na with quail eggs. Tilawan ta na Sir Brian, sobra pa. Oo, why na ni sobra pa da ka namit-namit. Paapa Sir Brian, Pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, thank you gin. Sige. Si Myran Mondihar, Fortaleza, Araman, Veronica Santilian, Manukan, Phase 5 Handuman na nagamonitor. Sige, marelax o gamay ha, 8:51, paki-share lang.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Subong ang PDP laban, hindi sila pabor sa mga miyembro ini ha, hindi pabor sa pagkakas si kay Pacquiao bilang presidente sang PDP laban. Gina-endorso taman sa inyo mga aksyon ang Life Extension Vitamin D3, no? Kag Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga may ara sang vitamin D3. Ini mga kaksyon produkto sang Life Extension Philippines, ano? Life Extension Philippines ang gindala diri sa aton sa Pilipinas, ang Bacolod kag Negros naka-avail man sini kag sa palabuton no nga palabuton nga Lunes nga adlaw mga kaksyon. Ang Life Extension Bacolod baga silibrar sa ika-anom nila nga tuig na. So naga-offer sila sang 10% off sa tanan nga Life Extension ni Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Mayo kag si Doc Mayo da naga-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad kag iban pa sige no ang iban nga panamyaw palo ni Santa mga kaksyon sa Lunes mangin bisita ta si Father Larida no ang isa sa mga board of directors sang Sineco para magpapahatag man sa ila sini nga side connection sa interview ta subong kay Councilor Manny Pacquiao, Councilor Gamboa Jr. mga kaksyon. Si Tata Labao Grapa amagin naga-monitor man wala election next year. Mark my word. Why kuno election next year i-mark tagi ko nang yagin hambal. Sige. Last 9 mga kaksyon, why nakita oras ini sa aksyon Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati ta Lunes sa mamangyapon ng estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.